Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, suspensyon sa klase gindeklarar sa pila ka mga LGU sa probinsya. Negros Island Region, dako ang tsansa nga mabalik. Sa balita nasyonal, Cayetano na pangayo pasensya kay Duterte bangod sa mga kapalpakan sa SEA Games. Presidente Duterte, kumpiyansa nga hindi mapamatbatan sang ICC. Samtang sa balita international, siyam patay, 3 pilason sa paghugpa sa isang aeroplano sa South Dakota. Balita sa sports, Pilipinas nagapanguna karon sa medal tally sa SEA Games. Balita entertainment, Catriona Gray nagpadulong na sa Atlanta, Georgia para sa pag-turnover sa corona sa masunod nga Miss Universe. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang mga tips agud hindi magtambok sa mga kadtuan nga party karon nga Christmas season. Maayong aga Bacolod, mga aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Desyembre 2, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 5 sa aga, kung sining aga nga weather update, ginabatak na ang signal number 3 sa Catanduanes. Kag suman ang signal number 2, ginbatak naman sa madamo nga mga lugar, samtang diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang northern portion sang Negros Occidental ginpaydalom na sa signal number 1 nga naglakip sa siyudad sa Bacolod, siyudad sa Bago, siyudad sa Cadiz, Calatrava, Enrique Acon Ibi Magalona, Escalante City, La Carlota City, Manapla, Murcia, Pulupandan, Sagay City, Salvador Benedicto, San Carlos City, San Enrique, Silay City, Talisay City, Toboso, Valladolid kag Victorias. Ang Bagyo Tisoy mahimo mag-igo ini sa Bicol sa karon sa hapon ukon buwas sa aga suno pa sa Pag-asa. Ang aton masunod nga weather update bantayan para sa inyo sini nga ihibalo. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:18. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, nag-anunsyo ang bilang mga local government units sa Negros Occidental sang suspensyon sang klase karon nga adlaw Disyembre 2 bangod sa bagyong Tisoy. Gindeklarar sang gobyerno sang Cadiz, Talisay, Victorias nga wala sang klase halin nursery pakadto high school. Ginsuspend man sang Toboso, Don Salvador Benedicto kag Banwa sang Manapla ang klase sa tanan nga level bangod sa malain nga panahon. Ginanunsyo sang gobyerno sang Murcia nga wala sang klase sa preschool tubtob kindergarten sa pribado kag pampubliko nga bulutuan. Wala man sang klase sa Kideland Learning Center. Samtang diri sa siyudad sa Bacolod, gindeklarar man ang suspensyon sang klase sa preschool samtang wala pa sang deklarasyon sang klase angot sa high school kun elementary kag high school. Sinabaluan ang siyudad sa Bacolod yara sa idalom sang signal number 1 kag sa pagsulundan basta signal number 1 automatiko nga wala sang klase ang tanan nga preschool. Paglambot sa signal number 2 ginadeklarar nga wala sang klase halin sa preschool, elementary tubtub high school kag ang signal number 3 tanan nga level wala sang klase. So ginaatag naton nga diri sa siyudad sa Bacolod ang deklarasyon pa lamang sang wala sang klase ang sa preschool. Sa iban nga balita lokal, dako ang tsansa nga ibalik ang Negros Island Region o kon NIR. Suno kay John Chong, National Commander sa Task Force Kasanag, ginaduso karon sa mga kongresista sa Negros Occidental sa Kamara ang liwat nga pagbuhi sang NIR. Dugang ni Chong ginatinguan nga mangin isa kalai ang NIR agud hindi na ini makakaspa. Madumduman unang nagpapanaog sadto sa executive order si Anay Presidente Benigno Aquino nga nagatukod sa NIR apang gindula ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginaprubahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang pangabay sa mga gardener sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod nga makabalik-baligya sa ilang mga tanom apang dapat nga mag-agi sa legal nga proseso. Ito ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II matapos magigsapol sa iya ang pila ka mga gardeners sa isyu angot sa illegal occupants sa Panaad. Sa kay Diaz, nagpasugot man ang mga gardeners sa panugyan sang gobyerno provinsyal nga magtukod sa isa ka organisasyon kag iparehistro o kung ipa-credit sa sangguniang panlalawigan. Nagapati si Diaz nga kung ini ang matigayon, makabulig ang probinsya kung paano mapasanyog ang mga negosyo.
may pagapirmahan man nga kasugtanan ang mga gardeners kag gobyerno probinsyal angot sa among nga negosyo. Una diri ginatagan ni Lacson sang plaso nga Nobyembre 23 ang mga illegal occupants agud kakason ang ilang mga istruktura. Samtang ang mga gardeners naman ang ginatagan sa extension tubtob Disyembre 31. Iningatika ang kabahin pa sa ginapatigayon nga clearing operations sa Panaad Park and Stadium. Magapatigay naman sa inventaryo ang Hospital Operations Department o HOD sa Enero 2019 sa mga personnel sa District Hospital sa Negros Occidental. Sunod kay HOD Head Dr. Leonardo Eusebio, tuyo siniyagod may baluan ang kakulangan sa mga hospital personnel labi na sa mga doktor kag nurses. Dugang pa ni Eusebio, madamo sa mga hospital personnel ang nag-resign sa trabaho kag nagsaylo sa ibang pungsod bangod sa dako nga suweldo. Pahayag pa ni Eusebio nga kung may nag-resign, may nagasulod naman niya bagong mga personnel apang wala lamang may baluan kung ang kadamuon sini ang bastante na para sa hospital operations. Nagligad niya Oktubre, ginpahayag ni Gobernador Eugenio Jose Lacson nga 4 sa 11 ka mga district hospital ang natala na nga iga-upgrade agud amat-amat nga maresolbar ang problema angot sa kadamuon sang mga pasyente. Sa ibang baraton nga balita lokal, magapasakop ang Bailes de Luces sang banwa sa La Castellana sa All Dance Intercontinental Competition nga paghiwaton sa Rome, Italy sa palabuton nga Abril tuig 2020. Sunod kay La Castellana Mayor Ramayla Mangilimutan, nagkumpirmar na ilang banwa nga mag-entra ang Bailes de Luces sa small group competition nga may 4-12 ka dancers matapos nakabaton sang imbitasyon gikan sa Intercontinental Dance Philippines. Ang kompetisyon ang pagpasakupan man sa nagkalain-lain nga mga dance groups gikan sa 5 ka mga continents. Sunod sa alkalde, 12 ka mga dancers ay naipadala sa Italy kag ila i-maximize ang mag-usaron nga hand props kag headdress. Ginako naman ni Manggalimutan nga hindi nila masarangan ang gastuhon sa mga dancers, rason nga ila sini karon ginapangitaan sang pamagi kag ila naman napahibalo si Governor Eugenio Jose Lacson. Karon nga 2019 sa malumduman nagdaog ang Bailes de Luces sa Wonju Dynamic Dancing Carnival sa foreign category nga ginhiwat dito sa Wonju City sa South Korea. Bali, international dance contest. Do parehas man Japon sa Korea, but then all over the world na siya, comprising whole world na siya gitabilog ng kalibutan. So, nag-confirm kami sa small group, 4 to 12 dancers. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Ramayla Nicor Mangilimutan sang banwa sang La Castellana. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangabay sa Bacolod City Mayor Evilio Nerdia nga suportahan ang mga Bacolod noon nga mag-compete sa 30th Southeast Asian Games 2019. Sanday Ann Catherine Kitoy kag Bernalyn Bihoy nga parehas nga taga Bacolod ang mga miyembro sang National Athletics Team sang pungsod. Si Bihoy ang mag-compete sa women's 400-meter hurdles kag sa women's 4x400 meters samtang si Kitoy ang mag-compete sa women's javelin throw. Sunod kay Linardia hatagan sang moral support ang mga taga Bacolod nga mag-compete sa SEA Games kag dalon man sila sa pagpangamuyo. Dugang pa sa alkalde anuman ang resulta sa kompetisyon, makabig nga daog ang mga atleta nga makalambot sa SEA Games. Consider you as winners. We consider you the pride of Bacolod. Just the mere fact na makalabot na sila is already something to crow about para sa ato. Apil ako sa tanan niya, taga Bacolod, nga mahatag moral support. Ang kabahin sa papahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:24 sa mga bukol nga tubo sa inyo. Breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para hindi matubuan sa mabukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Check up. Cayetano, nagpangayo pasensya kay Presidente Duterte bangod sang mga kapalpakan sa SEA Games. Samtang Duterte kumpiyansa nga hindi mapawatwatan sang International Criminal Court. Ang mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Personal nga nagpangayo sang pasensya si House Speaker Alan Peter Cayetano kay Presidente Rodrigo Duterte angon sa nagluntad nga problema sa pag-host ng Pilipinas sa Southeast Asian Games 2019. Ginpahayag ni Senador Bongo nga si Cayetano nga mong chair sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee ang pangayo sang pasaylo sa nag-abot si Duterte sa Philippine Arena sa Sabado, Nobyembre 30. Suno kay Go, ginpahayag ni Cayetano kay Duterte nga malampuasan kag matadlong ang tanan pagkatapos ng opening ceremony sa SEA Games. Ginpaatag ni Go nga ginako ni Cayetano nga may mga lapses sa preparasyon sa SEA Games nga nagtugas ang problema sa iban nga pungsod. Suno pa sa senador, ginpahayag sa presidente ang maayo nga pagbukas ng SEA Games kag hindi bot silingon nga wala na sang investigasyon nga patigayunon. Kumpiyansa si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi siya pagpamatbatan sa International Criminal Court kung ICC angot sa madinugoon nga kampanya kontra illegal nga droga. Ginpahayag ni Duterte sa tong Sabado, Nobyembre 30, hindi siya ma-prosecute kag mas nakahibalo ini sa ICC o kung alam ini sa ICC. Ang Chief Executives ang nagapangatubang sa duha ka mga reklamo angot sa alegasyon nga crimes against humanity sa war on drugs sa ICC. Sa tong Pebrero 2018, ginumpisahan sa ICC ang preliminary examination kung bala may jurisdiction sa mga issue. Una na sa itong ginpahayag ni Duterte nga mga idiot ang mga miyembro sa ICC kag wala dapat sang kanlukan sa mga kaso nga ginpasaka batok sa iya. Samtang ginpahayag naman ni anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor nga hindi nagakadapat ang ining insidente nga nagadamo ang nagakalamatay bangod sa Human Immunodeficiency Virus o kon HIV. Kadungan sa pagsaulog sa World AIDS Day sang kahapon nga adlaw Disyembre 1, ginpahayag ni Defensor nga unacceptable ang pagsaka sang kadamuon sa mga Pinoy nga nagakapatay sa HIV, ilabi na nga libre man ang bulong nga ginatanyag sang gobyerno. Suno kay Defensor, base sa datos, 460 ka mga Pinoy ang napatay halin Enero tubtob Hulyo karon nga tuig, mas mataas ang 66% ikumpara sa 276 ka mga kaso sa unang kapito ka bulan sang tuig 2018. Ginalantaw ni Defensor nga hindi ma-detect kag mabulong sang mas temprano ang bago nga mga kaso sang HIV. Ang Department of Health ay mayara 104 ka mga HIV treatment hubs kag primary care facilities sa bilog nga pungsod. Nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Navy nga pamatcho na mga pirata sa Sulu kag Celebes Sea para matapna ang problema sa piracy sa amo nga kadagatan. Ginpahayag Duterte nga sa tong Sabado, Nobyembre 30, patyo ng tanan nga pirata kung magpositibo para matapos lang yung problema kag sang mga Pinoy. Damlag lang ginhambalan ni Duterte si Indonesian President Joko Widodo kag Malaysian Prime Minister Mahathir bin Mohamad nga magtukod sa task group para lagson ang mga pirata nga nagapanago sa kadagatan sa border sang ila mga pungsod. Ang Indonesia, Malaysia kag Pilipinas ang nagapatigayon sang Naval Patrol sa Sulu Sea umpisa tuig 2017 sa tuyo nga mauntat ang kidnapping for ransom nga mga aktibidad sa amo nga lugar. Samtang ginatuso naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga mas mapakuron pa ang pagtudlo sa mga kabataan kung ano ang malain nga epekto sang droga kag kung paano ini malikawan. Ini ang pahayag sang senador kasunod sa ginpagawa nga impormasyon sang Department of Education nga may mga estudyante nga nagagamit sang magic mushrooms para ibulos sa illegal nga droga. Suno kay Gatchalian, makaalarma ang impormasyon nga madamong estudyante ang nagmasakit bangod sang magic mushrooms kag dapat may waluan ang epekto sini sa kabataan kay iban pa nga mahimo makatilaw sini. Ginaduso man ni Gatchalian ang istrikto nga pagbantay sa mga eskwelahan sa pungsod para malikawan ang paglapta pa sa kaangay nga insidente. Sa katapusan nga Balita National, nakaalerto naman sa karon ang Philippine National Police o PNP kasunod sang paglaslas ang Bagyo Tisoy kag in kaso maglandfall na ini. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Bernard Banak, nakahimo naman sila sa contingency measure, partikular sa Bagyo Tisoy nga posible maapektuhan ang mga nakaschedule nga hampang sa 30th SEA Games. Ginpahayag pa ni Banak nga may mga police personnel naman ang naka-standby para mag-assist sa Local Disaster Risk Reduction Management Council in kaso magpatuma na sa preventive evacuation kung ginakinahanglan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:37 ang habon pampaligo ng atong nirekomendar sa inyo ining Santon Plus Herbals. Habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible panilo sa aton kolon, kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabulayan sa pagpamuhin. Tinloan nyo kolon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang super. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa ato naman Balita International, patay ang siyam nga sakay sa Pilatos PC-12 nga single-engine turboprop plane matapos nga maghugpa sa Midwestern region sang Estados Unidos. Magluwas na napatay, pilason man ang tatlo kay iban pa sa panghitabo. Sunod kay State Attorney Teresa Mauli Rosso, kalakip sa manapatay ang mismo nga piloto sang eroplano. Ang mga survivor sa karon ang gihatagan naman sa nagakaigo nga pagbulong sa Sioux Falls Hospital. Naibaluan nga naghalin sa airport ang single-engine plane antes mag-udto. Apang wala na ini nakalabot sa Idaho Falls Regional Airport bangod sa aberya. Ginpasiguro naman sa Federal Aviation Administration kag National Transportation Safety Board ang madalom nga investigasyon angot sa panghitabo. Sa balita natin sa negosyo, sa unang kaigunan, ang Pilipinas kag South Korea ang nag-updanay sa pagpasanyog sa ilang mga natundan nga fisheries sectors pagkatapos sa ikaduwa nga pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa South Korea. Si Agriculture Secretary William Dar kag Minister Moon Seong-hyuk sang Korean Ministry of Oceans and Fisheries nagpirma sa Memorandum of Understanding sa naligay semana para sa pagpasanyog sa pagnegosyo sa isda kag sang investment para sa sining sektor sa mga programa sa aquaculture. Ang Department of Agriculture kag ang MOF sang Korea ang magadusuman kag magapromote sang scientific, technical, economic kag trade cooperation. Samtang sa aton nga dollar exchange rate, ang US dollars may equivalent na karon nga 50 pesos kag 85 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Miss Universe Catriona Gray bala. Si Kat. Yes, si Kat. Kay Mansub Action Boy, nagpadulong na siya dito sa Atlanta, Georgia para sa natalan nga pag-turnover niya sa crown. Sa masunod niya Miss Universe. Sa Philippines naman. Yes, tani no, para back to back to back. Back to back to back. Nakita ko din sa post to. Ano? Miss Dorel, the next Miss Universe. Wow! Hindi pwede nga Miss Karabalan. Ano una? Kala. Miss Karabalan ka na, hindi ba la? Ha? Pero hindi ka to Miss Karabalan. The third runner-up ka lang to. Oo, kay ano to yung kwartahan ay.
May G. Huwag ka Wala nag-call a kwartas. friend. Ha? Huwag ka nag-call a friend. Wala ta pa katubi na kilala. Action oo. boy mo. Sus ko na kilala. Tanang ka. Tani, naara ka na sa history sa Karabalan. True. Tanan guro nga pwede i-solicit. Tanan Solicitan. Solicitan. So, ang Action Boy, sa December 8 actually sa US, dili sa aton 9. Monday. 8 a.m. the Action Boy ma-start. At ma-cover naman ta na Action Boy. Eh, no? Sa Action matanaw Art kaya. na, malantaw ka lang. Sa Action Art ka tumbo-tumbo naman Action Boy. Sino Mag Miss naton ka Universe. candidate? Si Gazini Ganados. Yan siya. Si So, Gaz. Busigas. Talaka. Busigas. Close to you. Kanami sa akong ballpen, gali. Thank you sa contact. sige. Iyalo, gina. Sa thank you, Manita na? Sa ha? Manita na, hindi? Oo. Doon ka something. Ano itawag sina? So, doon ka Something. week before bala sa mga Christmas party. Doon ka something beautiful, something, ano na. mga- Ano itawag sina? May term na, di ba? Talaga, lulupad ang mga balahibo sa kunin ko. Sige, basta good luck, Action Boy, kay, Good luck. kay Gazini Yes. Ganados. Di ba? Nga aton nga, Miss Universe Philippines. Sige. Sige. Sa balita sa sports, nagapanguna karon ang Team Philippines sa medal tally sa nagapadaan karon nga 30th Southeast Asian Games ang ginahiwat nila sa pungsod. Ang Pilipinas as of 11:54 p.m. kagabi nakakuha na sa kabilugan akon sang 22 ka gold medal, 12 ka silver, 9 ka bronze nga may total nga 43 ka medalya. Ginasundan isang Vietnam nga may napulo ka gold medals, 13 ka silver kag 9 ka bronze medals nga may total nga 32 medals. Ang Thailand ikatatlong lugar nga may 5 ka bulawan nga medalya, 4 ka silver, napulo ka bronze para sa kabilugan nga 19 ka medalya. Ang Malaysia ika-4, ika-5 ang Singapore, ika-6 ang Indonesia, ika-7 ang Cambodia, ika-8 ang Myanmar, ika-9 ang Brunei, ika-10 ang Laos, kag wala pa gid na sa bisan isa ka medalya nga nakuha ang Timor Leste. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Saan Boy! nga malain o kung maulanon ang panahon? Yes, subong kay signal number 1 ang ano no, Bacolod. Pila ka portion sa nga Negros Occidental. At ako na to na, basta gani signal number 1, mag-ugilis mo ang guidelines, Basta signal number 1, automatic wala sang klase ang preschool. Preschool lang. So, depende na sa mga local government units kung magdeklara na sila yung wala klase. Pwede man na yung bisan signal number 1 ka pa lang, pwede ka man ka-declare way klase sa elementary, sa high school, depende sa local government. Pero ang Diri sa Bacolod. ang guidelines gidya is basta signal number 1, automatic wala sang klase ang preschool. So sa Bacolod, Preschool. gin-declare na nga wala klase sa preschool. Preschool lang. Ang elementary kag high school wala pa sang declaration as of now, as no? of now. Way pagyapon declaration ang na-declare parang ang preschool. Unlike sa ibang nga mga local government units, like for instance ang Victorias, ang Silay, nagdeklara na iya sa wala klase, no? Sa ibang nga mga level, no? Sige. Sa aton nga balita special sa mga Action Boy. By the way, pila lang ka days? Ay, 23 days na bala. Wow. Yung edad mo bala. Yes. 23 days 24 before na ako Christmas. Action Boy. The edad mo last year. Correct. 23 days. Alam. Kag 30 days before New Year. Yes. Wala, dali na lang. Wala, dali na lang Wala, gidya. bigil na Gamay na lang. lang gidya. Regalo ko, lapit ka na gid mabatunan. Ayada kag ihado mo. Prepare. Naka-prepare na tayo mga 2020, ya. Naputos na to gani sa Action Boy sa Pula. pula. Ampaw. Manok na pula. Ampaw. Pula pero lupad gid siya yan. Siya nami, pahigad ta siya. Galupad ang mabalahibo sa ako ng ballpen Action Boy. So bala matulon ko bala kag mag salamukan ko di bala ha, di ba? So ipahigad Bago bang siya. yung mga poise. Yes. As the next Miss Universe. Talaka. Kalain. So, ari Action Boy, ang aton nga balita special karong adlaw. Syempre, Christmas season na pala Action Boy! Oh, December 2! So, karon aton pag-istoryahan, aring mga tips, Action Boy, agod hindi kita magtambo, kabalo man ta damo gid nga party ang makadtuan. Tapos, imo, pila na? Sa November pa lang eh, may mga party, kanya ginakantuan. Hasta kagabi daw, ika-4 pa lang ang Christmas. December 2 pa lang na, Sa 2, 3, 4 pa lang. December 2 pa lang na, 4 na. December 1 na 4 na. Ako, so far, wala pa kami natin na Christmas party. So, May ara ka pa guro mo, ara ka na tala na. Oo, may December ara. 14. Yes! Agad! Ikaw man, duwara ka man na. Ara ko na. Ara ko na. December 14. Kaya naka-action na, Drew mo talaga. Diba? So, sige, Action Boy. Ari mga tips, Action Boy, para
hindi ta dayon mag-tambok bala subong nga mga Christmas season sa ato Kung tambok ka na nga daan. kung tambok ka na daan para hindi pagid madungagan maluoy ka man. Hindi ka magtambuko, tamburuko. Ala ka lang, isang tamburuko. Okay lang tawag mo, tambok mo tamburuko, be. Ala ka Okay lang, lang si ma. may damang na ginangawa. Di ba, may mo na nga damang. Tamburuko, ila tawag. Nga, dako, bila siya action boy, Tamburuko. nga as in. Ay, di, kung mo tambok, tambukikok. Kung tambukikok, ito medyo cute ka na. Cute pa. Tamburuko. Dra ka nakabahan, action boy. Tawagon ka na ganun nga tamburuko, sa imo nga kilala, ti do ka nakabahan. Hindi na kagay sa una, tawag si tamburuko. Tambukiko lang. Tambukiko. Wala pa ako naka-reach sa level nga tamburuko. I-post na din lang ibang mga pictures during that time, yung tambukiko ka wala. Ito din tayo post. Sa Facebook. Wala ka lang, ino mo sino na siya. So, ari action boy, una gid action boy. Magsukso ka kuno sang something tight nga outfit. Tight. Yes, hugot. Medyo fit. Yeah, fit gid siya action boy. Kay man, do ka figure hugging gid action boy. Do ginaputos, do ibos ka action boy kalain. Amo na ko no kay man, ti ko magatan ka party nga amo na imo ba, ha? Crop top. Ti hindi na iya nung crop top. Kikita na ng buyon mo ya. Ando gina ano kay ya? Pinaputos ka sa ibos. So amo na siya. Amo na siya. Kay man action boy, kung magkadto ka sa party, syempre, kung matama ka, ang gamay, gabus siya, daan di mo tsanda yun. So, duma-conscious ka bala, ay enough na. Para enough Enough na. Enough na ka doon, hindi na ako ginawa. Oo, Hindi na ka ginawa mo. Oo. Kinaipit nga daan mo. Tapos, hindi lang man, amo na nga party, yung kadtoan mo, di ba? Para doon ka discipline man sa imo. So, amo nang tips, action boy. So, magkadto ka sa Suksok. party, suksok ka sa medyo fit. Di ba yun? Galing kami ara, action boy, nga gatindo boy, para daso ko na. Sa Tindog na para mga daso. kuha na yan, sa mga mayulawas. Oo. Kung tamburuko Nagatindo ka kaya, tayo pong ko, hindi para dasok magka. kung tamburuko kaya, galing kayo kung mga tamburuko, sila pa na sa order. Gani ano. Tamburuko Ay, sa'yo mo. sad. Oo, kaya doon naglapa, nagiguro intis. Pero ako man ang tips, action boy, para hindi ka ara ba lang sang pagsugod sa December, amo ka pa na, pag end sa December, nag-amo ka na, di ba? Improving sideways. Na, correct. Mga salbabida and everything. Salbabida and everything na siya. Salbabid and something. So, next action boy, Ario, especially kung potluck. Potluck. Di ba may mga Christmas party nga potluck? Bring your own. Yes. Food to share. Yes, food to share. Bring your own. I-share sa iban. Bring your own, Bring i-share your sa own. Bring your Ngayon own. mo lang Ikaw din na ya. makaon niya. No. So, amo na siya, action boy, magbalon ka sa mga, di ba kung potluck, ngayon mo dalon ko ng healthy. Kaya for sure, ang iban, ang dalon naman na nila, mga gabi naman, mga lechon, mga ano naman na, Kasi hindi makaon ng healthy mo. ay, gabi naman nga, hindi makaon. Kasi ikaw lang makaon. Ay, literal nga, bring your own lagi na action boy. Aram lang maano man sa iban, like, salad, Caesar salad, social, di ba? Mga vegetable salads, May action boy. dressing niya. Ha? May yung dressing. Vinaigrette, para mas ano. Ang iyang, deep. Oo, ang iyang, ano Sauce. siya, action boy. Dip. Na, alay mo yung dip, yaka daw mga Alam mo yan. mayonnaise, gina siya action boy. Correct? So, mo na siya, para at least bala, hindi ka mayo matamaan. Kaya pwede na action boy, hindi ka na mag-rice vegetables, nalakad kung ano daw sudan. Ano nga itong beets? Ha? Beets. Red beets. Red Oo, beets. mayara na. Ano ba ulit man itong color ya? Sige lang bala. Kaya mo nang tawag. Violet beets ka lang, guro. Red beets Red lang, beets. para ka social. Sige. Sige. So, next action boy, mag-inom ka kuno sa madamo nga tubig. Before ka magkaon. Di ba? May mo na? Kaya man Kaya action nga boy. galing sa iban, inom ko damo tubig, tos balay. Oo, May meron. iban mag-party, bala mag-gasling nga. Dutay kanon kaon mo. Damo kanon tos balay. Hindi mo sudan talaga sa niya. Correct. Pag Christmas party lang niya. Correct. Pumamba, pag yun nga, inuman ito, hindi ko na mag-inom tubig kaya para karon damo akong kaon. Wow. Tapos pag una timo ara na Sa dunlan. mga mayo lawas na yan. Dapat action boy mag-inom ka iya tubig before Yeah. before ka magkaon. Kayo may iban ka kadunlan kasi syempre malay mo puwak bala. Nanti correct. hindi pa madayon ang imo to karon nga pag Hindi mo na kaon galing sa may mo sa party. mga muna. Si Pabla pa rin kapon kay Vice Mayor Elsie Pamilyaran. Ang pagkaon niya, from mula apari hanggang hulo mo. tuod ka. Akalaba-laba yan mo. Ay, walaba, Mula gina. apari hanggang hulo. Bisan pila pa ka split ni Mystica, hindi Asas, makaya. Hindi makaya. Grabe na. Damo gid ka. Damo Sige. gid, Ti mayo kay nag-enjoy gid ka mo, Pwede ka daan si Ma'am Portia Pamilyaran magluto. Wow, sarap. Sana all. So, mo na siya action boy, mainom ka tubig. Kaya ba si Black is, malingaw ka na, isang panit sa lechon, di ba? Marami siyang panis ang manghod ko. Alakala, lechon galing Baboy ka kaya mo na. So, next action boy,
Ari pa gid kung ano kagidya body conscious kagidya Aksyon Boy. Ah. Magkaon kakuno sang damo bala rich in fiber nga food fibrous. antes ka mag party fibers Kaya kagidya Aksyon Boy. mga fiber, nagasala na sa sang Na, pagkaan. no. Tapos dugay kag ginagutumon, di ba? Sa amo na. Perfect. Okay. Kag last Action Boy last. Mag-usa ka kuno sang gamay nga platito. Pero Okay. make sure ka gamay nga platito pero kapulo ka magbalik wala. Hindi man na muna. Hindi man, Oo. Para daw feeling mo daw kadamos ang kaon mo. Oo, naka mo na. Galing kay Jotel lang kay platito. Platito, tapos do kadamo ka na. So, dito kadamo na ng tawon. Pero meron din ibang style man nila action platito lang, pero do ka gamay kuno abi. Pero kapila Kung magbalik. mabalik, Ay, kalay. So, platito, sun plato. Ang mga tamburuko, ya. Yung mga bandihado. Bandihado, naging Action Boy. Ang mga sexy na yan, platito. Platito. Ang mga tambukiko, regular yan, plato. Ang Kung mga mga- tambukiko na, ah, ang mga tamburuko, bandihado. Ay, kalay. Grabe, naging yung bandihado. Action Boy, do good for 5 na rin. Platito. Correct. Sige. Sige. At least kabalos, Action Boy. rin May mo. idea lang kung May paano. idea, correct. This coming Christmas season, damo Christmas Yes. parties. Okay, good morning sa aton nga kay Amado Ladua Jr. de la Hacienda Rufina. Good morning kay Nonoy Tajones, Mabel Morin, Leandro Claridad. Good morning. Yes, Action Boy, kag belated happy birthday, Mother Wilma Sugaton. Kagapon. Correct. Happy birthday, Action Wilma. Yes, Belated. Belated na pro karon may ara na ya. Belated 30th. May ara na ya karon niya medala. Correct. 30th mo tsura kagapon sa iyang Do yung 25? 28. Atod ka? Correct. Tidin sakto sa ito ni Ida naman. Ay tsura mo lang 28. Pagkalida dyan 30. Correct. Kay classmate Alegria Magtang Portal, good morning. Standby na mag-action sa Action Hotline. Direction Artay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.